Hindi pagkalimtan ang maayo nga balita. Kita nga mga Ilonggo, may kaugalingon nga regional party list na. Hindi pagkalimtan. Tan-awon sa likod sang balota, numero 99, Uswag Ilonggo Party-list. Hindi pagkalimtan. Ang boto mo sa kaugalingon nga aton. Numero 99, Uswag Ilonggo Party-list. Kaupod ka. Sa kausa sang Uswag Ilonggo Party-list, pagduso sang kauswagan para sa bugos nga rehiyon sa is. Aklan, Antique, Negros Occidental, Capiz, Guimaras, kag Iloilo. Tanan may isa ka boto para sa nag-iisahanon nga regional party list nga aton gid. Gani, hindi pagkalimtan, sa Mayo 9, sa likod sang balota, butuhan ang aton gid. Numero 99. Aton iboto, aton gid ini.